Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Hotline na program ang Committee on Appropriations and Finance. We have Councilor Jude Tadio Saison, the former Vice Mayor Mansang Bacolod. Councilor, may aga sir. Art may aga dito kag sa atong tagpalamati may aga dito siya kana. Yes, kabalog ko medyo sako kamo subong kag damo bisita nga nagakaris Bacolod Councilor no damo nga daan bisan damo venue damo man ga kaladto bisita ta. Yes, Art no. We're very happy nga biskan damo venue ta daw may tawo gid no. Nagkapakita nga daw nagbalik na gid man siguro ang yuhom sa taga Bacolod. And, pagkatapos ang duha ka tuig nga pandemya no nahidlaw na gid man ang atong pumuluyo no sa paglibot-libot sa nagkalain-lain nga lugar sa syudad. Yes. So let's talk about budget. No, since na bato na isang committee mo, what will happen next? And I understand November gid ang mga committee hearings nga pati gayon nun, sir. Yes, no tapuson tang lang ni anay maskara. Anyway, ang aton nga deadline sa budget approval is December 31 pa man. No? Alawig pa. Alawig pa katama. So ang akon nga plano nga tapuson ta lang ni anay ang sinadya sa maskara kag para mapahuway-huway gamay and after siguro sang pista minatay ang pagsugod ta sa aton nga mga hearings. No? Dali man lang na. I don't see any problem with the hearings. Kay almost pareho lang na yapon ang atong budget sa magligad nga tuig Action Art. Yes, sir. Ang naglain lang na kay ti nabutangan ta na kwarta ang backchip. Nabutangan naman kwarta ang social pension sa aton senior citizens. Wow, so very good. amo man lang ng duha ka item nga daw nagpatuo sa previous na budget. Pero personally, are you optimistic, Councilor, nga malagas taning budget deficit through the efficient nga tax collection nga ginahimo-imoon sa city? Yes, in fact nag-testing na tanong, nag-tax mapping ta sa duha ka barangay lang, gagmay nga barangay dira lang sa syudad sa Bacolod ng mga barangay. Nag-tax mapping na kita, ginlantaw tang effect. Almost sa duha ka gamay nga barangay, almost 10 million ang collectibles, no? So we're very hopeful na malapot ang shortfall ta sa NTA nga mga 300 million. No? Ang NTA amo na ang IRA sa una. Oo. Isla na lang alan, no? National Tax NTA na siya. National Tax Allocation. Allotment, no? National Tax Allotment. Okay. So nag-reduce kita by 300 million, no? Grabe. Balo ka nga, kay ang aton nga basis ang ginabasihan ang national tax allocation amo ang 3 years ago nga collection. Yes. So 3 years ago was 2020. 2020. At the height of pandemic gid. Daw lapit gid anom ka bulan to nga ang tawo way gagwa. Yes. So may total lockdown ta to nga almost 1 month. Total lockdown, tapos after sang total lockdown hindi man to libot, no? Na kag puwerte pang kulba sang tawo to nga basi malatnan ka COVID. Na tapos ang immunization wala pa to. So amo na ang basihan sang atong koleksyon ang negosyo patay gito ya sang 2020. No, so wala dito yan negosyo to talk of, no? Nagsira kita sa to. Ang Mayo lang to ya ang nagapanguma, no? Kaya ay naguntat ang panguma. Pero ang mga nagatindahan niya sirado gid, no? Mga mall ganin sirado. So amo nang gimbasihan. So that's why nga ang collection sa 2020 kung imo lang taon puwerte gid kanubo. That's why nga ang tanan nga budget hindi lang ni kay syudad sa Bacolod. Tanan nga LGU, magambal ta tanan nga LGU pating barangay. Yes. Pating barangay apektado na gin-reduce man sila, no? By certain percentage. So ang inyong mga kabarangayan, no, sa atong pumunuyo ang inyong mga kabarangayan magamay man ang ila budget no? For next year. So basic matingala kamo nga gamay ng kumpas ni Kap. Gamay man ang budget ni Kap. So
halin sa barangay, syudad, munisipyo, hasta sa probinsya. No, nagnubo na tanan, hasta sa nasyonal. National, Yes. I think, no, nagnubo-nubo pa sila, no? But, ang nationality, may borrowings na sila yan. May nila na yung mautangan ang kulang. Aha. No? So, namo nang kinalain niya. So, dako ginang apikto sa aton. So, ang amon nga ginalantaw, especially na ginalantaw ni Mayor Albi, maging efficient lang ta sa koleksyon. Aha. No? Tinguaan ta lang nga maayo naton nga aton, gaayo kami sa aton mga pumuluyo, especially may mga negosyo na mabayad lang ta sa aton mga business tax, no? Sa aton mga land tax. Parang hindi man maanong syudad. So, Kagti, of course, balik man na sa mga program kag project mo nga amo nang alokahan sa pondo. Yes, hindi man sila siguro magkabalata sina Action Art kay nakita man nila, no, ang backship para na programa sa pa-hospital para sa mga pigado, no, ang social pension sa mga tigulang na punduhan na under sa komitiba ni Councilor Celia Flor, no. Kag ang mga nagkalain-lain ato nakita man nila siguro ang change na natabo na so far sa 100 days sa aton mayor, no. Kag to think nga ang kwarta nga nabaton sa aton alkalde tunga na lang niya sang napertiniser nga budget sa bilog tuig kasi pagsulod namon July na mo. Correct. So kagamay na lang sang nabilin, especially sa kaswal kay na kaswalidad ang budget sa kaswal. So ipit-ipit ang lakat, pero in spite of that, nakita Manila siguro ang daw pagbago, no, nga number one na maintinar taman ang katinlo, although problema kita subong sa aton collection sa IPM, no, although pero kita di man nga daw na maintinar taman ang katinlo ang traffic aid sa harapan. Okay. Ang aton presensya sa kapulisan sa palibot na insure naman, no, na ara ang ginatawag naton police presence all over, no. So far for the first 100 days ni Mayor, nabatian naman itong iyang mga plano, masugod naman ta sang aton pabalay, no, ginahulat na lang ang kwarta halin sa nasyonal, masugod naman at groundbreaking na ta sa aton Bacolod City Hospital, no, under sa kay Congressman Greg. The next 3 years will be exciting for the city of Bacolod Action Art, no. Kita proyekto nga inugpasulod. Yes, sir. Nagligan nga law, I understand, October 12, guro do Wednesday. No, may ara ka, nag-upod ka dito bilang Vice Chair sa CDC. May meeting kita upod sa naglalain nga sector. Kanyo talas, ano mga nalabutan sa meeting niyo, sir? Well, quarterly meeting na siya sa CDC, no? CDC, oo. Well, ito sa CDC, sa meeting, nag-present ang mga nakalain-lain na sektor, no? Like the economic, the infrastructure sector, the social sector, sa mga ilang mga priorities, no? Okay. So, pero sa economic sector, kung ano mga priority nila. So, laban itong nagwa ang mga financial assistance sa mga negosyo. Which, kung imo lang tawon, ara na ready na ta ara na sa atong Department of Cooperative and Livelihood. May ready na ta na dayang kwarta as long as makapasar ka. May ara na ta dayang assistance, no, sa nagkalain-lain nga mga grupo. No, may kwarta na dayang ready. Yes. Like sa infrastructure, may mga concern sila to sa mga dalanon na hatagan na pagtamod, no, ni Mayor Albi for priority na for next year's budget, no, mga dalan at mga drainage, no. May dako gid nga problema ta, may mga problema pa sa drainage. Okay. Ang DPWH nautod. Alas 9:30 na. Action Hotline! Ibalikan ta lang sa last nga hura si Vice kay Councilor Tadia Saison. Sir, sorry, ginautod linya ta. You were saying kay na? Yes, ang
mangilang ang mga priorities pala no na actually kung imo lang tawon ang mga ginlista sang nagkalain-lain nga sectors hatagan na ni pagtamod sa annual budget pa. I see. Na kita na ni Mayor kagin butangan niya na ni mga funding no like ang drainage. Actually ang national government under the DPWH under sa office ni Congressman Gregory Sataya nagpreparar man sang additional drainage no para sa syudad sa Bacolod base sa drainage study nga ginhimo sa DPWH. So nga to nimuon niya sa syudad sa Bacolod sila ang DPWH ang ma-plastar sang mayor nga kanal or drainage. Ang ato niya sa syudad kita lang ma-connector lang ta no kita ma-connect dira sa mayor nga drainage kay para masolbar tani ang pagbaha di sa aton sa syudad no actually ang number one problem tagid tungod sa aton pagbaha kung magdungan ang ulan kag ang taob no amo ginang number one problema ta kay siyempre ang aton nga ginakuan sa tubig amo na subong ang Predco. So may reclaimed area na. Siyempre, isang unay, dalhay lang ang tubig. Correct. Mapaypay. Isubong niya, malapay pa sa Predco, which is mga 3 pa ka kilometro ang iadlaganon hasta makalapit sa Paypay. No? So, amo nang rason na daw naggabaha na kay kahinay isang pag-agwasa sa tubig, especially kung taob. No? So ginbutangan na measures ang DPWH may obrahon sila I think a major canal sa sulod sang Predco which ma-alleviate ang para maghagan-hagan ang pressure sa tubig sa suba dabla sa Barangay 10. Okay. So amo na ang mga measures na himuon nila. Itaya ang syudad makonect nagtada sa iya sa major nga kanal no tapos na-include man na subong sa annual budget ang development sang dalan sa sulod sa airport. Okay na nakuha na ni nagsugot na ang may arat na isa ka portion okay nga city nga ginapanag-iyahan sang gobyerno nasyonal no, sa old airport. So mautod kita dalan sa runway kag maangot kita dito sa Villa Esperanza. Very good. Very good. So there will be may ara na ta alternate route no kay sa una isa lang ginadang alagyan sang subdivision dablang ng Palmas del Mar. Isa lang gidang alagyan niya pagwa no pag create sini sa bago nga dalan malapos kita da sa old airport. I think ta malapos sa old airport, malapos sa old terminal sa tupad sang old terminal sang Cebu Pacific. No? So matahom na ini improvement para sa mga pumuluyo dala sa singkang kag tangob no kay ang kwan tangob pa ina mo ang Villa Esperanza. Yes. So hindi na mabudlay para sa ila magwa. May mga emerensya gilayon maka-responder ang mga bumbiro kag ang aton nga mga ambulansya no. So amo nang isa sang major tada nga bulutangan sa dalan no. Okay. Aside from that of course istudyuhan man ang pag-renovate ng Old City Hall. No kay ang Old City Hall gani kadako pa sina sang lugar nga mausar tang office space no. So i-renovate ina papakuron kay hambal man ang city engineer. Ang structure is still very good no so mayo pa man ang mga structure itahumon na lang no hindi na magtulo kag ang iyang mga wirings pangislan ang iyang mga tubo sa tubig pangislan tamaan na kadaan kag i-renovate no kag patahumon no so that will be additional office space para sa syudad sa Bacolod kag of course Balumantara ginadaya ang office of the mayor no ara sa Old City Hall. Pwede pang gidya ma-opisinahan pagit sang atong alkalde da no. Kag mausar man sang nakalain-lain nga departments. Correct. Anyway, supunan ta niya no kag gulaton na mon kag kung magsugod ng deliberation kag inyo sining committee hearing sa imo committee ba
by November. By the way, salamat gid Councilor for the time maginatag karon nga agad diri sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Art, no? Salamat man kag sa aton mga tagpalabati mayo aga. Action Hotline. Pagpunan ta lang niya no kay